Samtang mga kapuso nagapatigayon subong sang historical investigation ang grupo sang historians sa Antique matapos matukiban ang ginapahayag 127 years old nga hayahay sang Pilipinas nga ginapreserba sang pamilya Abellon sa San Jose, Antique. Suno sa isa sa mga personal nga nakakita sa hayahay nga si Professor Edbert Cabrillos, gintago sang apo ni Colonel Ruperto Abellon ang hayahay nga ginwagayway ni General Leandro Fulion sa Libertad Antique sadtong September 21, 1898 matapos ang deklarasyon sang kahilwayan sang Pilipinas sang June 12, 1898. Nakasaad sa kasaysayan nga sa Santa Barbara, Iloilo 11 nga ginwagayway ang hayahay sang pungsod sa Guasang Luzon sadtong November 17, 1898. Nagatipon pa sang dugang documentary sources ang historians antes ipadala sa National Historical Commission of the Philippines. For me, 80% intact ang flag. Kay despite nga medyo rotten, medyo may mga gisi-gisi na siya kay siyempre sa kada dugay na ginatago gid diya sang gintipigan gid diya sang owner gintago gid diya. Siya yung descendants the youngest daughter of Juan Abellon na anak ni ni Roberto Abellon.